Kag sa numero 1 sa mga balita sa Negros subong nga adlaw. Duha ka mga regular employees sang OBO ang ginausisa bangod sang pagpangilkil sa negosyante nga tagreklamo. Ginisyuhan na sang City Legal Office ang notice to explain ang duha ka mga regular employees sang Office of the Building Office sang Bacolod nga ginreklamo sang pagpangilkil. Ang duha nagaserbe nga building inspector sang OBO. Sunod kay Mayor Albi Benitez, mismo ang isa sa mga negosyante nga tagreklamo ang nagpalabot sang iya nga cellphone video sang aktual nga pagpangilkil agud lang mapadasig ang iya pagkuha sang requirements gikan sa syudad. Nagwa nga ginpangayuan nila sang 15,000 pesos ang tagreklamo hasta nga nagpanaog ang suktanay sa 5,000 pesos. Pero sa baylo nga magbayad, nanugid na kay Mayor ang negosyante. Sa tion nga ma-issue sang City Legal Office ang show cause order batok sa mga building inspectors, sarang sila mapaidalom sa suspension kag posible nga mapahalin sa serbisyo. But kung mabalanta na kung sino na sila, limpyon na sila, we will assure you that the service for all of the government transaction will be on time and wala hassle. So mga private business owners, kung maka-support din sila kag maghatag sa mga we will act on it immediately.